komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Malipayo naman nga kahaponanon para sa iton sini mga palangga nga mga tagpalamati. Ang aton man pagpangamusta sa inyo tanan sa bispera sang adlaw sang Pasko na pila na gid lamang ka oras Pasko na. Ano bala ang mga kahulugan sang Pasko para sa aton? May ara nga excited, malipayon, nagakalangkag kung ano ang ilang mga mabaton. Pero may ara naman kita mga kauturan nga nagapangasubok. Kag nagaanto sa karon tungod sa halit ni Bagyo Odette, di ba? Pero relax lang anay kita dira. Mga palangga na ito ng mga tagpalamati sa kutob sa aton malabutan niya karon nga hapon, especially sa aton dira mga senior citizen, mga kabataan, for sure, ang mga kabataan, abaw, kay may mga Christmas party man sila. Bisan gamay-gamay, bisan pila-pila lang sila, kay malayuay man kuno sila, kag maga-observe man sila sa mga minimum health protocols. Okay, go. Ha? Okay, go. Basta ang pagalong-halong, no? Ara, gihapon sa aton, despite sa aton sini padayon man nga pagpakig-away sa pandemic, sa COVID-19, kag syempre man ang aton sini tagsa kabalitsyagon para sa aton mga kauturan nga nahalita ni Odette. Especially sa aton dira mga kauturan, mga palangga, may natong mga tagpalamati sa sur nga bahin sang Negros Occidental. Mayong hapon lang dagi hapon na para iya sa inyo tanan. Ari lang kami, ari lang kami nagaupod man sa inyo, kag nagapaninguha kung paano man kami makapalabot sa amon tagsa, kabalatyagon para sa inyo, kag sa amon man sarang nga mapalabot para sa inyo nga mga bagay-bagay sa kutom man sa amon masarangan. Na? Pero sa nahambal may neton, amon na sila, bisan anuman, paano man, or anuman nga mga pagtilaw nga nagabot sa aton sa gihapon kita iya padayon nga nagapakigbato kag nagapaninguha para makapadayon man kita sa adlaw-adlaw nga tanan. Ay Tita Wilma, sige lang, go lang. Anong oras subong dugay-dugay maalas 2 na 12:10 no, mga let's say 10 hours na, duha ka oras na lang ang nabilin kag mangin Pasko na. Ato na selebrahon ang pagkatao sang aton manunubos na ni Jesus, no? Ni Jesu Cristo. The baby Jesus. Okay. Happy kid and Merry Christmas sa tanan-tanan. Bisan balatyagon tala lang nagaupod para sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa gihapon. Makayuhong lang kita ka makakita kita sa aton mga kauturan nga nagapaninguha nga may saluhan karon sa gabi, pang Noche Buena, kag kun kamo may ara dira, bisan may maluto kamo dira or may mahimo kamo dira nga simple gid lamang nga pagasaluhan, balikda tamwa ang inyo mga katupa dira, ang inyo atubangan, kilid kag kidid, kag ang likod sang inyo puluyan. Kung bala paano man sila, may ara man bala o kung wala, nga sa diin bisan magamay lamang ang imo preparasyon, imo mapaambit kay ina. Isa na sa mga kahulugan sang Pasko. Loving, sharing. Kinanglan magpaambit kita, ipabatsyag naton sa ila ang aton pagpalangga. Bila mo na sila naton tawhanon nga pagpalangga sa aton isig katao. Di ba la? Ay, oo, tito Pero sa bahin naman sang Angton mga kauturan dira, ano na Tita Wilma, may mga lugar gihapon, no? Nga wala pa sang serbisyo sang kuryente. Iban, naka-experience man sila sang
pagsiga, no? Pagsiga sang ila sini mga suga na kaangkon sang serbisyo sang kuryente. Pero nadula naman, ha? Sige lang, duga nga pasensya, duga nga paghango. Ang importante is may kalanon kita kag may pagaimnon kita nga tubig. Hindi pareho sang aton mga kauturan nga naapektuhan gidtuman ni Odette. Nga nagasinggitan sang tubig nga ilimnon kag pagkaon. Maswerte gihapon kita mga anak bisan paano kag mapasalamat kita sa mahal nga Ginoo. So sa pagsugalaw naton sang Pasko, pagsugalaw gid ya, pagselebrar sang Pasko, pagsaulog sang Pasko, kag pag-about pagkatawo ni Jesus no, sa pasungan. Actually ti ina iya inang aton handurawon na lang ina pero iupod naton sa aton pagpangamuyo kag sa aton selebrasyon ang aton mga kauturan. Nga bisan paano, bisan nagatululagay ang ilaluha, kag daw ginakumos ang ila balatyagon. Makabatsyag man sila sa Espiritu sang Pasko. Hay, husto na ina, Tita Wilma. Kag sa update pala mga daw sobra na 300, no? Ang kadamuon sa mga nagkalamatay. Di ba ito Yes. Kabugusan, 326 na. Inaiya masiling naton official record ina sang NDRRMC or National Disaster Risk Reduction Management Council day before sang Christmas Day. Pila na patay 326. Magluwas pa ina sa mga pilason, sa mga injured ba na kag-abi ninyo mga anak kalabanan sa ginbawian sang kabuhi. Halin, dira iya sa lugar sang Bohol. Kay nga 96 gid katao ang nadulaan sang kabuhi tungod sini. Masubo man ina. May ara man diri sa aton sa Region 6, di bala, Tita Wilma? Kag napaidalo man sa State of Calamity ang 343 ka mga lugar. Di concern man naton ara kita dira nadala kita, no? Region 6 dira gid na kag makahambal man kita angot sa sina. May mensahe man ang aton Vice Presidente. Kay ti kahapon, mabatyagan man naton ang mensahe ni ni Presidente Rodrigo Duterte mo. Na sila niya hindi sa celebrate gid sang Christmas kundi magwa siya para mabuligan ang mga biktima. Na biktima iya sang Odette nga ini. Na naglabay nga Odette nga ini nga naghalit gid sang tuman sa aton. Sa bahin naman sa ni Vice President Leni Robredo, siling niya sa pihak sang nanarisari nga ginapangatubang sa karon sang aton sinipungsod Pilipinas, pareho sang kalamidad, kag padayon man nga pandemic, nagalaom siya gihapon kag padayon man nga nagapasalamat sa padayon nga nagaabot nga grasya bulig halin sa mga kauturan man naton nga napiktuhan pero hindi gid man tuman apang nagapaninguha nga mapakambit ang ila sini mga blessings sa aton mga kauturan iya nga naapektuhan ni Odette na amo nang hambal ni Robredo no matapos na maglaslas si Odette bo Diyos ko Odette ara pagid ang aton sini nga pandemic na ay, oo. Pero sa liwat suliton gini Tita Wilma sa pagselebrar naton karon sa gabi, kay hindi gini malikawan bisan bili amo na yang ginasaluduhan iya sang iban nga na nationals ang mga Filipino kay sa pihakon ano man yung sitwasyon, ano man nga kalamidad, ano man nga problema, ano man nga unos nga nagaabot, pero kun may selebrasyon kag kung ano ang okasyon, mahimo pa iya nga makayuhom. Di ba la? Oo, Tita Wilma. Pero sa pagselebrar naman, kinanglan hinay-hinay sa gihapon ha. Dumdumon gid naton ang mga health protocols. Hindi nga sila nga magtipon dira pinagusto na. Pinagusto na. Okay lang na magsadya-sadya gamay pero i-observe naton bisan paano social distancing kung nag-istoryahan ay balitaan ay gamay man nga antaranay, na. Kag ang face mask kinahanglan ara gid ha. Kinahanglan gid. Kay
magsiling bala makagamit lang kita face mask kag mag-observe kita sang pagpanghugas ng aton kamot kag kung may ara kita alcohol samtang ara may okasyon kag nagatinipon-tipon dako na ina nga bahin para sa aton. Dako na ina nga kontribusyon naton sa ginapangatubang naton nga pandemic sa karon. Painumdum lang ina naton sa inyo. Okay na anay Tita Wilma, pero karon nga hapon syempre, magabasa man si Tita Wilma sang isa ka sulat kag ang aton man horoscope. Tandaan gid naton ina. Ang sulat nga pagabasahon naton Tita We sa subong iya nga hapon natungod ini ba problema sang bana, problema sang bana sa iya sini asawa nga ba wala gid siya gapensar nga amo ina ang nga klase, no? Amo ina nga klase sang babayi ang iya sini na pangasawa. Ano ba lang nga klase sang babayi? Ibaluon nato ni na karon. And then ang inyo text man ka zodiac sign para sa ito text sa horoscope, no? Gani, relax lang kamo dira. Sa inyo man mga mensahe and greetings, para sa iton ay tibwas iya, paayaw ta greetings sa aton sa text hotline kag sa aton man online syempre sa aton text hotline mga may cellphone dira pwede kamo makapadala sa inyo mga greetings sa inyo man mga mensahe nga pwede ninyo mapalabot sa mga palangga ninyo. Ada aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga naka-online, syempre, ada man ang aton sininga. Ada iya ang aton nga chat room sa Facebook Live. Basta nga, search nyo lang Action Radio Bacolod 684. Ara, dira updanay kita. Kalakip man dira mga updated reports sang Amon News Center sa mga field reporters namon. Gani, relax lang kamo. YouTube, pwede man kita maka-updanay. Kag sa mga natipon nga mga dalag kuman nga mga balita 24 hours a day. Ara man ang amon sa ni website. Magbisita lang kamo dira. Log-in kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Sa aton chat room, pwede gid kamo dira maka-heart like kay Tita We. Heart like, kung pwede pa lang, send kamo stars na kung pwede. Happy na kita sina. Okay, alas 12 is Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma ang aton anay mga produkto sang Dr. Alfred's. Basta produkto gani sang Dr. Alfred's, 100% pure mangosteen natural, wala ginaya impon nga preservatives, wala man sang bisan ano nga additives, no? Tandaan lang gid naton ina. Kag magluwas pa gid sina, no? Ang aton gid nga ano na gani Tita Wilma? Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea na. Duwa na kaprodukto ni ng paborito ko. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kag Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia. Na. Ang Dr. Alfred... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga atubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon. Okay, manamyon ay si Tito We kadaligid lang, no? Sa iton mga naka-online dira kay andalo. Oh, ara na sila mayong hapon lang dira, ano? Thank you, kid. Na. Ara si Noel Umanya, mayong hapon Tito We. Great man, Merry Christmas Umanya family. Na Laura, yes, si Laura, yes, sa Pakol, Bago City, kag sa nanay ko, yes, sa nanay ni Noel, umanya mayong hapon man. Jerel Gadudo, hi, mayong hapon. Thank you, kid, na? Kay Julie Militado Patrimonio. Merry Christmas, everyone. Sila niya, Merry Christmas, everyone. Life must go on in spite of the storm. Hits. God is with us always. Gina-claim ko gina Inday Jules na. Christine Menyes Villalobos, good afternoon. Kamusta lang? Mayong hapon ko no Tita We, na? Kay Susan Gold. Susan Gold, ang mga taong sumusuko ay ang mga taong natatalo sa buhay. Ang unang karanasan ko ay isang kabiguan, ngunit hindi ako sumuko dahil alam kong ito ay gagana para sa aking patuloy na pagsisikap. Buti na lang nakangiti ako ngayon. Ay, kanami. Di na to nautod. No? Buti na lang nakangiti ako ngayon sa pakikisali kay Mr. Max Edio State sa kanyang makandang diskarte. Ay, daw hindi naming padulungan. Akon lang sa mga nag-upod sa itong sa chat, sa itong chat room na halong lang kamo da kay hindi na nami ang account ni Susan Gold. Kay basi kung mabiktima ka mo ba no? Okay, Elizabeth Malang Kagamala, yes ma'am, good afternoon. Good afternoon, Ma'am Wilma. Merry Christmas. Monitor your program. Please greet Lilia Selanap on her 97th birthday today. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Yes, Ma'am. Thank you. Wow, 96 years old, 97 years old. Happy birthday, Ma'am Lilia Salanap. Okay. So, yes, B. Ari di anay. Tanawon ko di sila anay. Raman si Inday Nelia. Inday Nalni. Tita We. Inday Nelny sa Barangay 1. Thank you, Gid. Tita Nini Campaniel sa ilan day Mikmik. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag salamat, Gid. Merry Christmas man. Sa ilan day baby girl dira. Siling ni Inday Nelny. Monitor lang ko diri, Tita Wilma. Salamat, Gid. No? Thank you, Gid, Inday Nelny. Kay Alma Gonzalez Possession. Mayong hapon man. Relax lang da kay mabalik lang si Tita Wilma naman. Dugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Account ko ni Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang para sa libre. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DY Radio Philippine Standard Time. Do hindi nagidya malikawan Tita Wilma, no? Okay, kay Toto Ricoy, mayong hapon, salamat, no? Kay Toto Ricky, or Ricoy, na da sa Genji, salamat kita, mayong hapon lang da. And Merry Christmas na nga daan sa inyo, tanan, ha? Okay na? Stand by, kaysa siningabayin si Tita Wilma, magabasa na sang aton, Sulat Iya. Dear Tita Wilma,
Ang kabuhi sang tao, napunan sang kalipay. Kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, okay, padayon si Tita Wilma kag siyempre man, ang aton pagabasahon nga sulat sa sining nga hapon ginpadala sang isa ka bana. Ang nagapatawag sa ngalan Amber. Nga aman Amber man, nga may itsura ka man, tanang nga tao-tawi may itsura. Guwapo man ikaw. Naon ka pa sa wayang imo asawa, ay kuy hibaluon na to. Ang kaundan sang sulat ni Amber, nga ginpadala sa aton Facebook page, no? Sa aton sini This is my life page, no? Ang aton dire account numbers is Action Wilma Sugaton. Dear Tita Wilma, Merry Christmas lang in advance sa tanan nga mga taga-Action Radio kag sa mga nagapamati sa This is my life via radio kag sa mga naka-online. Ako may i-share man sa programa kag problema ko man inasubong kung ano ang maayo ko nga himuon. Wala ako sa mapensaran nga himuon sa akon nangin asawa. Hindi pa kami kasado, pero dugay na kami nga nag-aopdenay. May 3 na kami ka mga kabataan. Hindi na ko tani gusto pa nga ukhaton ang iyatanan nga ginpanghimo sa ako. Si Grace ang ngalan niya, Tita Wilma. Sa balay lang siya. Ako naman, simple lang nga klase sang bana. Trabaho kag balay lang ako. Kung may manghagad gani sa akon nga mag-shot kami o kung mag-gimmick, nagapamalibad ako. Mas gusto ko abi nga mag-isahanon lang. Sang makilala ko na ang babae, si Grace, ginaako ko tita, ginpalangga, maniya ako. Ako, ginapalangga, kag in love man ako sa iya sang una. Pero samtang nagadugay bala, nakita ko na ang iya pagbago. Amat-amat nga nagagwa ang matudtuod niya nga pagkatao. Mahilig gali siya magpanahor. Sang primero, okay lang sa akon. Ginapasugtan ko siya. Kay siling ko, basi gusto lang niya maglingaw-lingaw. Sang daw permina ang pierde niya, permina lang siya, nagapangakig, nagapaninggit pa sa mga bangka. Abi mo, nagsugod man siya sa pagpangutang, wala tuo sa amon pamilya. Kung hindi niya mabayaran ang iya utang, ako tita ang nagaabuno. Kay hindi man ko gusto nga magdinis gustuhanay kami sang iya kag akon pamilya. Isa ka bes nagpangutang pa siya liwat para makabayad sa mas dako pagid nga iya utang. Rason nga nagsampaw-sampaw kag nagdako na gid ang iya mga kautangan.
Tungod sa kahuyanan, naghalin siya sa among lugar. Nagpauli siya sa ila. Gindalan niya ang amon 3 kakabataan. Nabilin ako nga nagaisahanon. Ang permi niya nga ginakulit sa akon, may girlfriend kuno ako nga iban, gani, hindi ko siya maupdan sa iya lugar, sa iya ginikanan. Hasta subong nagapangayo siya sang sustento para sa amon mga anak. Kag ginapilit niya ako nga bayaran ang iya mga utang nga dapat bayaran niya. Tita Wilma, tungod sining problema, daw gusto ko na untaton kag utdon tapuson, puwerte ba, ang akon relasyon sa iya. Total, hindi man kami nakasal. Galing, nalukoy ako sa mga bata. Ano abi ang maayo kong himuon sa akong sitwasyon? Pasensya na kung diri ko pagin paagi sa messenger kag mapadala sa This Is My Life ang akon problema. Gusto ko lang pamatian. Salamat, kid. Amber. Toto, Amber, salamat kag mayong hapon sa imo. Paamo ka na. Maayong hapon kag damadamo nga salamat. Nag-advance ka Merry Christmas kaysa nga mga second week ba lang nagsulod sa iPhone sini Facebook page sang This Is My Life nagsulod ang imo sini mensahe para sa iPhone tinaka-schedule no. So para sa imo Merry Christmas na kay nga karon na sa gabi ang Pasko. Subo man panumdumon para sa imo tungod walang imo pamilya, wala ang imo 3 kakabataan kagang imo pinalangga nga asawa. Puwerteng ability, kung tanawon ta bala, puwerte ang iya sini abilidad. Pero sa tutuod bala, na, realidad nga sitwasyon ha, I don't know kung makarelate man ka mo mga palangga na ito nga mga tagpalamati. May ara, either babayi man or lalaki, asawa ka man or bana ka man, na, nga, kung wala ka pa bala sang bisyo sa imo kaugalingon na hindi ka bala kabalo manahor na hindi ka kabalo manahor bisan baraha na hindi ka kabalo tapos makatuon-tuon ka tungod ara ka sa balay wala ka himuon makatuon-tuon ka sundo adlaw-adlawon mo na ya ang iban gani sorry lang ha hindi lang na magpangakig ang mga nagalingaw-lingaw ha kay amuning time mo nga samtang nagalingaw-lingaw ka mo da either petchas sang madyungan or baraha na inyo dira ginaatubang inang hindi man siling tanan amo na di bala mayara nga nagalingaw-lingaw lang pero ang iba niya ginaparangabuhian na ginanila ang iba niya daw hindi nagidbala amo nga makahalit na gid sa pagpangabuhi kagamong ginahalinan sang problema away sa mag-asawa kagamo sang pagsinalayo sa sulod sang balay di bala may mga amo sina pero wala kita nagasiling nga tanan nga nagapanahor mga hindi maayo. May ara nga kabalo mag-control, may ara nga ginabutang sa husto nga lugar, sa husto nga oras, kay ti pampalipas oras lang. Pero may ara, iya tulugan, wala na iya tulugay mo. May ara gasiling ang asawa or ang bana nga, dalaan na lang, dalaan na lang ang ulunan kag ang banig didto sa madyungan or sa ano pa ng mga hampang sa barahan na didto ka na lang na hindi gani dudungan ka namon sang kabataan mo no ina nga mga palanambiton nabatian ko gid ina na nabatian ko gid ina hindi sa amon pamilya kay wala pantahor gid na may ara gid na iya kag tuod bala inang ginasiling nila nga inang kung bag-o ka palang makatuon, kag daw ginanamian ikaw maghampang nga maghampang, daw nagakayanggaw ikaw, mo na bisan wala ka kwarta, mangutang ikaw para nga makahampang ikaw, makamadyong ikaw, or tungits or ano pa nang ibang hampang sa barahan, no? Pero
sa akon na since nga gin-share mo ang imo sitwasyon sa kabuhi kag naging problema para sa imo kag nagapapanamangkot ikaw kay Tita Wilma kun para lang gid ya sa akon na problema gid pinsaro mo bala madulang bata mo bisan masiling ka hindi ka mo kasado nga duha ni Grace na bisan hindi ka mo kasado sa ngalan na lang sang 3 ka kabataan na basi bala may pagbag-o pa man, basi madulang iya pagkayanggaw sa pagpanahor, basi pa lang kung pagkatapos nga mabayaran ng mga kautangan, okay na, okay na siya kag inang ma-adjust na niya ang iya kaugalingon, madisiplina na niya ang iya sini kaugalingon sa pagpanahor. Parting abilidad sang babae na kung ang imo kung hindi man lang niya tuod ang aligasyon nga may nobya ikaw na may nobya ikaw diri kay tinupuli sa ginikanan dalang kabataan mga pasuno sa imo para makalikaw siya sa iya mga kautangan pressured siya kay dalag ko ng iya kautangan no kung gusto mo gid nga utdon ang relasyon ninyo since nga hindi ka mo kasado imo na iya desisyon kung gusto mo na gid nga makigbulag sa iya pero alang-alang man nga hindi ka makikomunikar abi sa iya, paano ang kabataan mo? Di ba gadiman sa sustento? Gadiman sa sustento, sa sustento, ginapush pa niya ikaw nga bayaran ng iyang iya kautangan. Ang obligasyon mo lang, sa imo 3 ka kabataan, himuon mo gyan. Di ba la? Kay pwede ka gyapon niya makatag sustento sa imo mga kabataan, suno sa kadakuon sang imo ginakita. Pwede gina basta siguraduhon mo lang nga ang ginapadala kag ginahatag mo nga para sa kabataan, mapuslan sa kabataan. Makadto sa mga kabataan kag hindi sa iya pagpanahor. Kung daw kabudlay pagid para sa imo Amber, kadto ka kung may kilala kang abogado or pamilya mo, kung sino friend mo may kilalang abogado, ngayon ka bala legal advice kung anong nami sina para masiguro mo ang nagakabagay kang nagakadapat iyang aksyon nga dapat mo himuon sa imo problema nga ini. Man mabudlay ang panahor tuod sa mga naobserbahan bala ni Tita Wilma sa aton sini mga palibot. Inaya realidad gina, no? Kung kamo maka-relate, pwede gid kamo maka-share sang inyo sini nga mga opinion sa mga tao nga amo sina. Pero kung sa akon lang, na-develop lang na sa imo, bot silingon, pwede mo siya untatan na nga bisyo. Pwede mo siya untatan kung desidido kagid kag pusigihon mo gid ang imo kaugalingon, kontrolon mo ang kaugalingon mo kag disiplinahon mo ang kaugalingon mo, di ba? Pero anyway, sa kay Amber, salamat gid sang imo gin-share karon nga hapon, and for sure kadamo man sang naka-relate ang mga maigo lang dira, hindi lang kamo maakig kay Tita Wilma na kay ina gindangop diri sa aton, hatag man lang kita sang aton sini opinion kag kun hatag man kita suwestyon kun ano makapaayo kay Amber, no? Kun ano maayo niyang himuon. Pero kung lang tawon bala naton ang sabahin sa kabataan, ako ang naluoy sa kabataan in case Amber nga utdon mo na gidya ang imo relasyon kay Grace. Kung sa bagay nakabig mo siya gan nga asawa bisan hindi ka mo kasado kay ang term nga gingamit mo asawa, no? Bisan hindi ka mo kasado na di kalawig na mo hamak kung 3 kabilog inyo kabataan. Kung may pagpalangga ka sa imo mga kabataan, kag nagaulikid ka nga kinahanglan sang kabataan ang ginikanan. Kinahanglan sang kabataan ang amay kag iloy sa ila pagdako. Kay kabudlay nga isa lang nagapadako. Tutuod na tuto Amber, na? Inagid ang imo tutukan. Imo analisahon. Bala, pwede mo siya matagaan second chance? Paano? Iplastar mo sa iya. Mahatagan ikaw sa maayo nga paminsaron, maayo nga pagdesisyon angot sa imong sitwasyon, magpangamuyo ka sa mahal nga Dios. Na bisan sa sinina lang nga Pasko, nga mangin malipayon kamo kun hindi man subong na sa palaabuton nga mga inadlaw. Na ang pagpatawad hindi mahapos, pero kung tinguhaan naton nga patawaron ang tao nga nakasala sa aton, mahimo naton para sa pagbago kag para sa pamilya. Amber, salamat gid. Sa mga kauturan naton dira, kung kamuman may mga istorya sa kabuhi, problema sa kabuhi, mga eksperyensya nga makatag leksyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupod kag nagapamati sa This Is My Life tag sa kahapon,
pwede nyo yan masulat kag mapadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Inigani sa sa social media via Facebook. Pangitaan lang ang Facebook page sa Action Radio, sa This Is My Life, ang aton account name, Action Wilma Sugaton. Hindi sa personal naton nga account, Wilma Antupina Sugaton. Kaya mabato na ni Tita Wilma, kag mabasa naton sa kanin. Okay, let's 2:39 Action Radio, Philippine Standard Time. Relax lang ka mo dira. Kaya mabalik pa ako pagkatapos man pila ka mga importante nga mga pahibag. Life Extension Vitamin D3. Ang mga tao nga may diabetes usually makabatsa. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya. Malumina, maayong hapon lang dira sa imo. Thank you, kid. Merry Christmas na gadaan sa inyo. Kadivida Toreno, mayong hapon, Tito We. Menamay, Bonadinoy. Hello, Tita. Good afternoon. Merry Christmas, Tita. Yes, Merry Christmas sa imo. Kay Tuto James, Merry Christmas. Kay nanay mo man kay tatay mo, Girom and Roming Dinoy. Sa bugosin nga pamilya. Nga ang gaamo ginas Tita Wilma kay ba pertigin ni avid listener mo ni bisan anhon mo ni hindi mo na manong ila radyo. Basta hindi pala Roming. Yes, salamat gid. Nes Homeres, Nes Homeres, God bless you, Mom. With good health. Wow, so touched naman si Mom. Please wear a mask in public places. Yes, ginahimo ko dear. Thank you for reminding, Miss Nes, thank you. Okay, nadula man siya gulpi, Nadula siya gulpi. But anyway, B, okay, Tito We, hina ang imo, guro nga, tawe, be. Okay lang na, basi, okay. Mename, honame, nadula siya. But anyway, makitaan ko ginakaroon sa akon man nga, diri iyas. Okay lang na siya, Tita Wilma. Damo to sa tani. Nagulpi siya, nadula. Anhon ko na, abi. Di ba na, Tita We? Okay lang na siya. Miss Margie Haniva, nag-aupod man sa itong sa sininga hapon. Merry Christmas, silinga. Merry Christmas, Miss Margie. Sa bugos nga pamilya, halin man sa amon pamilya, kag sa pamilya sang Action Radio. Merry Christmas. Connie Laparan, good afternoon, Tito Wet. Tamiyaw ko family Laparan Labaniego. Kages para siya. Ang tamiyaw Connie Laparan, sang Pandanon DSB. Stay safe and God bless. Hindi ko na siya malocate. Nadula siya malawig tani ato. Inday Lau, good afternoon. Yes. Maagigid si Tita Wet. Thank you, kid. Balikan ko lang kay pangitaon ko to anay kundiin. Ato sila nagkaladto. Mabalik ako. Dugay-dugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa fire to my part because the year na nagsulod ko, nagdamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. Sa parang halaga diya sa This Is My Life, kadasig man sa nga aton oras no Antonio Beronio watching live from San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Salamat kid ko no. Merry Christmas lang dra sa inyo ton. Okay, pero dali gid lang katingwa una ton na ang aton sini horoscope iya para karon nga adlaw. Ang aton horoscope para sa Biyernes nga edisyon, syempre, thank God it's Friday. Masako ang tanan, preparasyon kung anong aton dapat saluhan karon. Ang inyo anay mga horoscope. Unahon naton ang zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn, ini mas sila mga natao Disyembre 22 tubtob Enero 19. Capricorn, pamatingin yung horoscope. Kinanglan kung anong inyo kagustuhanan, anong inyo mga plano, o sisaon nyo gidanang inyo balatsagon. Analisahon gidanay ninyo kung makapaayo, ina o kung hindi. Na? Tinguhaon nyo man, Capricorn, nga maserbisyuhan ninyo out of love ang inyo isig kapareho. Blessed ikaw kay nga medyo damo blessing sa imo, sa inyo, kag natalana man nga may magabukas nga mga oportunidad para sa inyo. 27-43-38 kag Justice Ace, mga maswati nga numero, Cobalt Blue is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20, tubto Pebrero 18, baw. Di, kati manog eleksyon mo man. Siling kon incline ka sa politika, bala or nagasalig ka sa politika, may career nga nagahulat sa imo kung mapamatud-an ang imo sinseridad sa pagserbisyo. 26, 37, 12, kag 44, mga maswerte mga numero, squash yellow is your lucky color. Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Sa mga single nga mga Pisces, makilala mo ang imo sini partner. Ang imo mangin, love life partner. May mga importante ikaw man nga mga bagay nga dapat desisyonan karon nga adlaw, dapat himuon, yes, pero kinanglan pamensaron mo man anay sang maayo. 35, 15, 27, kag 42, mga maswati mga numero, cherry red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, karon nga adlaw, ba mabatsyagan mo gid, ma-experiensyan kag mabatsyagan mo gid sa balatyagon mo ang bunga sang pagsalig nga ginhatag sa imo or gintugyan sa imo na tanan nga ipangabay mo maangkon mo. Maswati mo nga mga numero 26, 45, 16, kag 37. Sapphire blue is your lucky color. Kadtuay na ito ang Taurus. Ang mga Taurus naman Abril 20, tugto Mayo 20. Pwede namin bugtaw mo or ninyo mga Taurian, kaina, nami ang inyo sinibugtaw. Abi pamensaran nyo man ang pagbulig sa mga nahalitan sang bagyo. Bulig, kung hindi sa kung ano man nga bagay, serbisyo naton, pangamuyo naton, makonsiderat. Kag pilion mo man ang tawo nga pagasaligan mo.
Meswati mo naman nga mga numero 36, 25, 15, kag 46. Cinnamon brown is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini, mga nataw naman Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini. Kung may mga legal issue, ikaw ang ginatubang, don't worry, magadaog ka. Kag-ari maging happy ikaw tungkol sa achievement man sang imo anak. Pag may posibilidad man nga, yes, mang-blow out man ikaw. Ana Sinoro, mayong hapon dira sa La Carlota, ara lang siya. 28, 16, 32, kag 46, mga maswati ninyo nga mga numero Gemini. Shocking pink is your lucky color. Diretsuhoy naton, ara kita na sailuhan naton ang zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer na tao, Hunyo 22, tubtob, Hulyo 22, Cancer. Ay, kung may gin-order ka online, hindi, wow, palihog man, hindi pag i-cancel. Kayo nagbutang diri. May cancel ikaw nga order mo online. Kagara, pag hindi mo ina pag ikadismaya, kay damo pag ang mag-aabot. Kung nga, gali kulang imo budget, ikaluoy man. Ti samtang wala pa ino, kung mahingagaw ka kung pwede, i-cancel na lang ano. 27, 40, 31, kag 12, Ubi purple is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob, Agosto 22. Yes, Leo. Kung kapay nahor ka rin naman niya. Kung kapay nahor ka, hindi ka naman nahor ka ron nga adlaw. Kung hindi mo gusto nga madula nga daw aso ang tanan nga ginpangabudlayan mo. Ikaw nang kabalo kung anong bisyo mo, kag kung ano nga klase sang panahor ang imo ginakabuan. Kung may ara pero okay, kung wala, nothing to worry. Mga Leo, 32, 47, 26, kag 15, mga maswati ninyo nga mga numero, dollar green is your lucky color. Yes, Virgo. Ang mga Virgo naman ang gusto 23, tubtob Setyembre 23, kung ano man ang ginakasakuan mo, batuna ang bunga sina, na pues posible man, ay, Virgo, may madula nga gamit sa imo kung hindi ka maghalong. So, careful. Maswati mo nga numero 12, 36, 43, kag 26. Pearl white is your lucky color. Sa mga Libre naman, yes, Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Libra, politika. Isa ka political candidate ang imuya magustuhan. Kag mangin happy ikaw sa atensyon nga mabaton mo man karon nga adlaw. 36, 47, 18, kag 23, magenta red is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, Scorpio, hindi ka magkabalaka. Tungod, may ara iya oportunidad nga mag-aabot sa imo, nga among makabulig sa imo, nga mapaayo mo or mapasanyog mo ang imo sinikabuhi. 29, 16, 58, kag 36, sandalwood is your lucky color. Kag ang sa katapusan neto nga zodiac sign, Sagittarius. Yes, Sagittarius. Mga nataw Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Abi mo bala Sagittarius, tanan nga kabudlay, nga naagyan mo, tanan nga pagsakripisyo kag pag-antos, may reward ina para sa imo. Abi mo, karon nga adlaw may bisita ka nga mag-aabot. Kung kaya mo man lang, masarangan mo man lang, nga pasugtan ang iya ipangabay sa imo, pasugti. Kung bulig kag masarangan mo, buligi. Paskwaso. 38, 18, 47, kag 26 sa mga maswerte mo, ninyo nga mga numero, shocking pink is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa ka-horoscope. Karon iya nga adlaw Biyernes, Disyembre 24, tuig 2021. Inday Norma Rosales, Inday Grace, mayong hapon sa inyo and Merry Christmas. Inday Ron, narihida trova dira sa may Valladolid na ba mayong hapon lang da. Agin kay Ana Sinoro, ara siya kuno nagaupod sa itong sining hapon. Pero relax lang anay. Daligid lang. Di anay ninyo ako sa pagpangamuyo sang Orasyo Imperata batok sa COVID-19.
Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwanan. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan ng mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Padayon kita ang itong 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Matgit sa inyo pagupod kay Tita Will magkaroon nga hapon.
syempre, kabalo ako, kabisi-bisihan ninyo sa siningation, hingabot gid siya, bago lang siya kuno nag-abot, late gid ko ba, siling niya. Ngita ko para sa luhan namon karon sang akon mga apo, God bless you. Yes, in the virtual pinda, dira sa Silingnoms, thank you, kid. Sa siningabahin, si Tita Wilma magapaalam na, updan ninyo ako sa inyo man pagselebrar sang Pasko, ang aton mga kauturan nga nalita ni Bagyo Udet, iupod na sa aton pagpangamuyo. Ha? Bisan paano. Updanay kita kang mag-isa kita tanan. Ang ito naman Bible verse of the day ang ibilin sa inyo halin sa Luke chapter 1 verse 30 to 31. But the angel said to her, "Do not be afraid, Mary. You have found favor with God. You will conceive and give birth to a son, and you are to call him Jesus." Madamo gid salamat sa mayong hapon sa inyo. Sa liwat, Merry Christmas of the night kita boss sa inyo naman mga greetings tagaan naton inaiyas ang panahon boss. Standby na sa matahong mga drama, mensahe sang paghigo. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang Dr. Alfred Screen. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,